Arestado matapos madakpan nga nagatanom sang marijuana. Balita national, mga hospital ginapahanda sa posible COVID-19 surge. Senadora de Lima na discharge na sa hospital matapos ang major surgery. Maayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, karong adlaw Lunes, Hunyo 27, 2022. Sa ngalan ni Action Boy Duran, ini naman si Action Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ng rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, patay na sa nagdangad sa ospital ang isa ka watchman sa isa ka construction site matapos ginlabo sa sitio Bandera, Barangay Bantayanon, Banwa sang Calatrava sang nagligad nga adlaw. Ang biktima kilala kay Noli Alcanzare, 46 anyos, kag residente sa sitio Dalagit, Barangay San Isidro sa amuman nga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Lumiain Lidawan, si Alcanzare nakita sa kilid sang dump truck sa compound sang D-Shed construction site nga may madamo nga pila sa lawas matapos ginlabo sa wala makilala nga persona. Giningagaw padala ang biktima sa Calatrava Municipal Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Alan Mark Pozaga. Naaresto sa kapulisan ng duha ka mga mangungumas ang ini ang nadakpan sa pagtanom sang marijuana sa sitio Handalago, Barangay Nataban sa syudad sang San Carlos Negros Occidental, las 8:49 sang aga sa Hunyo 24, 2022. Ang nadakpan ang musanday Armando Misino Quejada, 27 anyos, kag Peter Binigay Laur, 30 anyos, lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sudo kay Police Lieutenant Ruby Aurita, spokesperson sang San Carlos City Police Station, na-recover ang 57 ka fully grown nga tanom sang marijuana nga nagabugat sa nga 2,000 ka gramo o kon 2 ka kilo, karagabalor sang 240,000 pesos. Ang mga suspect karon ang preso sa custodial facility sang San Carlos City Police Station. Ginabulong man karon sa Bacolod Adventist Hospital ang isa ka tricycle driver matapos ginluthang sang hapon. Dira sa may Bangga Metal, Alhis Murcia Road sa Barangay Alhis, siyudad sa Bacolod. Ang biktima gikilala kay Kim Ryan Canillo, 31 anyos, kag residente sa Purok Santo Niño sa Barangay Handumanan, diriman sa siyudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla sa lugar sang insidente, nagalakat lang ang biktima sang ginsunod ini sa wala makilala nga suspect kag ginluthang. Gindalaman gilayon ng biktima sa ospital matapos sa kaangkon sang pidas sa iyas ni nga liog. Ang suspect nakapalagyo ini sakay sa motorsiklo matapos ang insidente. Paraan pa sa karon ang investigasyon sa kapulisan sa rason o kung motibo sang pagpangluthang kay Canillo. Naaresto ang ginalegal drug pusher sa bypass operation sa Police Station 8 las 12:30 sang aga Domingo ng adlaw Hunyo 25, 2022 sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Ang naaresto amo si Joramil o kung ginkilala kay Joramil Almario, 33 anyos, residente sang Purok 1 CC sa amuman nga barangay, kag ginakabig nga street level individual. Suno kay Police Major Jory Puerto na aktuhan sang police operative si Almario nga nagabaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa suspect ang 4 ka plastic sachets ang ginasuspetsuhan shabu, ginabulubanta 6 ka gramo ang kabugaton, kag may standard drug price nga 40,000 ka pesos. Ang suspect ang preso karon sa pasilidad sang Police Station 8. Samtang nagpungko na bilang bagong officer in charge sa Philippine National Police Area Police Command Visayas, si Police Lieutenant General Jose Chiquito Malayo. Si Malayo ang nagbulos kay Police Lieutenant General Bernabe Balba nga nagretiro na. Una ang ginpadulungan ni Malayo ang Area Police Command nga nahamtang sa Camp Alfredo Montelibano sa Barangay Estefania, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Durasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, una ang ginmando ni Malayo nga ipabilin ang katinlo sa palibot sang kampo, ilabi na sa dinahamtang ang Area Police Command Office. Dunga pa ni Donasco, istrikto man si Malayo sa pagpabilin sang respetado nga pulis. Ginpalayag ni Malayo nga magabisita siya sa taran nga units sang PNP diri sa Visayas.
Magapakatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 si Alexander Amolaria, 37 anyos, matapos nakuhaan sa armas luthang sa Sabado, Hunyo 25, 2022 sa Sitio Bangkirohan, Barangay Punta Mesa, Banwasang Manapla. Sunod kay Police Captain Janic Bermudez na aresto ang suspect bungugin pahog kagintayaan sinisang armas. Ang tagreklamo nga si Johnny Mahinay, 32 anyos, nga nagapuyo sa amuman nga lugar. Dugang pa ni Bermudez sa pagresponder sang kapulisan, natigayon nga naaresto si Mahinay kag na-recover sa iya ay isa ka unit sang 357 caliber revolver nga may 5 ka live ammunition o konang bala. Si Amolaria ang preso karon sa custodial facility sang Manapla Police Station. Action Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa attack na ang alas 6. Mga hospital, ginapahanda na karon sa posible pagsaka sang kaso sa COVID-19. Samtang Senadora De Lima na-discharge na sa hospital matapos sa isa ka major surgery. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa aton mga Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Hello, wow, bongga sang 500 stars. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy, and happy Monday sa imo. Happy Monday. I hope nangin maayo ang imo nga Monday. you have a great day. Yes. So, Ako, so far, okay lang. Kaya pa maliso. ano?
Sige nga. Sige lang Good pala morning. kay kanon tani. Yes. Good morning kay Miss Jinky. Kaya nato niya. Kaya natin to. Sama-sama tayo, Pilipino. Yes. Good morning, Miss Jinky Dialagdon. Dala sa may Phoenix, Arizona. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning. Good morning man kay Charlotte Osborne. Kilala mo ni Action Boy. Nag-shan sa bala 500 stars. Wow, si Wow! Charlotte. Thank you so much! Siya, thank you kita. Yes. Kaya Maya, good morning, Tito Boy. Basta kilala mo ni? Si Charlotte. Drasi, wala ka cellphone. Wala pa ko nga kuano dali lang gid kay wala pa di siya nagtuhaw sa. Araho, si Charlotte Osborne. Osborne o Osborne? Si kuan ko na, mga friend ko from sa Japan Oh, sana all. Ah. Ito, mag-ito si mo friend do. Oh, Friendly, kilala ko gidya kay Action Boy. sa Japan na siya. Yes, Beautiful Beautiful lady, lady. with a Uy, beautiful ganda. mind and a beautiful body. Ay. Kompleto na. Kompleto sa bakuna. Oh, kompleto sa bakuna na. So, thank you so much sa 500 stars. Wow, bongga. Kay Elvira Helogo, good morning man. Josette Magua de los Reyes, good morning. Miss Homa Lamena, good morning sa imo. Kay Miss Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kay Sir Noel Amar, good morning sir. Dra sa may Canada. Kagi na tamyaw niya ang iyang friend kasi Ma'am Vanessa Mayo, Miss Jinky, Millie Oligo, Alex Monteza, June Season, Yvonne Bichel, Bia Jonathan, and Dennis Richard Tiboroma. Yes, good morning. Ma'am Maria Luisa Melos, good morning Ma'am Luing sa may Bago City. Yes, morning, Loing. Marilu Beltran Camento. Sabi? Good morning, Boy Duran and Caption Doris ng taga-Hermanino. Kompleto masabla mayo. Good morning, Boy Duran. Kay Action Dorel Duran. Ay, kalain Dorel Duran. Wala pa ko plano pa manahon si Renza. Wala pa ko plano. Wala pa ko plano adoptahon. Ay, kalay. Wala pa ko plano i-adapt sa Sundora. Good morning, landa sa inyo. Kay Richard Artisola Alpiere. Marin Abarte, good morning. Tama niyo, guro ka dali-dali type mo lang. Hingagaw, siya para madala sa greetings. Thank you so much, good. Kaya Marlene Abarte, good morning. Che Zamora, good morning, man. Faustino Capillo Navarro Jr., maayong aga. Dira kay si kwento ko lagi ara si Teraili na hakayaw na. Yes, ara siya action. Kina, no? Tamyaw ko siya kaina. Wala na siya nga daan nga daw absent siya ting. Gani, si ating wala pa kabugtaw. Duwa siya gano'n na ramian sang ating yung ngala. Kaya karoon na ng Cola City ba? Kay do... Nga, karoon mo ating mo. Sabay. Morning. Sige. 27, di ba, Subaction Boy? Happy birthday sa akong father ko. Sa kamay, Dominador Cabato. Birthday kilis mo ni Doms? Birthday today ni Doms. Ay, happy birthday, Sir Dominador Cabato. Yes, bongga si Doms. Sana all. Sana May lechon all. to. Ha? May lechon to subong si Doms, guro. Kamahasang lechon to subong bala sa Mindanao, Action Boy. Tapi na? Na may areas dito, Action Boy, nga naapektuhan sang African swine fever bala. So, nagsaka ang presyo. Timay, di kayo sa ato niya, Action Boy. Kaya wala gito yan na anhan yan no, sa African swine. Tiperting ko ni Maninoy mo rin anti-desena. True. Kung ni Tito Bong Lakso. Pirti ang ilang Bantay. Kita mo hindi kasulod ang mga meat products siya from other provinces. True. Di ba? Grabe. Para nga malikawan kita ko si Maninoy mo rin anti-desena, Dr. Desena. Arang idya sa pertoy mo nga, kadtog idya. Kadtog siya, kagabantay kasi ano. Perti ang Yung bantay. yung epekto, Action Boy. Kaya dito, Action Boy, 300 plus na to ko ng kilos ng baboy. Among. Agay, Tidri sa ato niya, mga pila Tidri pa. 100 plus mo. 200 plus pa 200 plus pa. 260, 250, 280. Sa malls na reclamation nila daw. Ate mahal daya kay do ano daya do depende sa slice pag ginada. Oo. Kung adobo cut or ano nga makat-kat na da. May mga bacon cut. Bacon cut. May mga minudo cut. Minudo cut. Ang pinabakal na pero may minudo kay mo pinakabratong. Muna. Kagapos gid ang minudo kay do kagagmay siya nga slice na. Oo, kay minudo mo. mo. Do ka bite size na siya bla. Kaya bisan mo na pagluto mo pwede mo pwede mo siya yan. Adobo, pwede mo butangan sang mga ano nang may mga sauce. beans. Nan.
Kay F. Smart Tadeo Salcedo, morning man sa imo. Kay, migo ta, One Ball Gallo, dra sa may Las Vegas, Nevada. Good morning, man. Good morning, Kay, of course, Sir kay Rupert. Madam Alma Alvarez Gallo. Yes, and the Good RG morning. boys, of course. Charlotte Osborne, good morning ko sa Solas family, kag sa mga abyan niya sa taga Kabugwason. Abi mo ni si Charlotte Osborne, kada po. Katahom sa'yo. Gwapa na siya. Nambala na nakabay nga. Di, bisan lang ako para kita yung profile. Do, diri pa lang vlog, di binama mo. Wow, legs. Oo, ano sa. Saan makapuli na di siya, makapuli na siya from Japan. Abi mo, okay sa kadi sa pa. Ang inay mo na nila. Bisan hindi kung nga ay yan nga slakyan nga buta na slakyan niya, but sa likod na puno na sang mga kuan, mga food packs, mga muna kay kadto na to sila kay panagtag na to sila. Wow. I'm a Nag-share sa ilang beautiful blessing. lady with a good Beautiful heart. Beautiful heart. Beautiful heart. Pia words back na. Ate, sige, standby na kita sa mga balita national. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginapreparar na sang Department of Health ang mga ospital sa pungsod sa posible pagsaka sa kaso sang COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapabilin pa nga manubo ang hospital utilization rate sa pungsod bangod nga kalabanan sa mga kaso ang mild lamang. Sa datos ng DOH, masobra lamang sa 17% ang bed utilization sa pungsod. Nagapati naman ang DOH nga nagadamo ang kaso bangod sa panibagong mga variants ng COVID-19 nga nagsulod sa Pilipinas. Nakabalik na sa Philippine National Police sa PNP Custodial Center sa Camp Crame, Quezon City ang napreso nga si Senadora Leila de Lima matapos ma-diagnose nga may pelvic organ prolapse stage 3 kag ini ang ginoperahan. Ginatagan si de Lima sa medical for law sang tinalikdan nga semana sang duwa ka korte nga nagauyat sang kaso sini angot sa illegal nga droga. Naghatag si Judge Romeo Benaventura sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 256 sa nga Forlo halin Hunyo 19 tubtub Hunyo 23 samtang si Branch 204 Judge Abraham Joseph Alcantara naghatag naman sa nga Forlo halin Hunyo 19 tubtub Hunyo 25. Nagpasalamat naman si De Lima sa korte nga gintugutan ang hingyo para sa medical Forlo kag maka-undergo sa major surgery. Madumduman nga napreso si De Lima sa Pebrero 2017 sa alegasyon nga involvado ini sa illegal drugs trade sa Pilipinas. Samtang inatala na naman i-file o kung pasaka sa pagbukas ng 19th Congress sa sining bulan sang Hulyo ang isa ka hagna para sa mga ginadaog-daog ng mga lalaki, labi na ang mga mister nga under desaya nga naka-eksperyensya sang pagpangastigo sa kamot sang ilang nga mga asawa. Sunod kay PBA Party List Representative Margarita Migs Nograles, luyag niya hatagan sang tingog ang mga ginasakit nga bana batok sa mga bayolente nga mga asawa. Ginpahayag ni Nograles nga sa iya pagka-abogado, madamo na siya nga naengkwentro nga malalaki nga gusto magreklamo apang wala sila sang makita nga pamaagi bangod nga wala sang layi nga nagapina batok ko na nga magamit para dire. Ginpahayag ni Nograles, induso niya ang pag-amendar sa Violence Against Women's Law o kung VAWS law nga himo ni domestic abuse para sa tanan nga gender, babae man o kung lalaki nga nagka-eksperyensya sang pagpangabuso pisikal, sexual kag iban pa. Sino pa kay Nograles nga sa mga kaso sang pagpangabuso dapat may patas nga kinamatarong sa layi ang mga babae kag mga lalaki. Magapanumpa si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang ika-17 nga presidente sa Pilipinas sa Hunyo 30, 2022 sa National Museum sa Ermita, Manila. Sa datos ng kapulisan, masobra 15,000 ka-security personnel ang ika-deploy para sa seguridad sa inaugurasyon ni Marcos. Ginpahayag ni PNP Director for Operations Police Major General Valeriano De Leon nga iga-activate ang Task Force Manila Shield duwa ka adlaw antes ang inaugurasyon. Pagahamtangan man sa checkpoints, tanan nga entry points, pakadto sa Manila sa sulod sang 3 ka adlaw nga magasugod sa Hunyo 28 kag ipatuman ang gun ban umpisa Hunyo 27 sa bilog nga Metro Manila. Ginkumpirmar ni Police Lieutenant Mariel Quizon sang Regional Maritime Unit 3 nga apat ang patay ka mga mangingisda samtang isa ka upod sini ang nadula matapos magkulob ang dako nga bangka sa Bataan sang Domingo nga adlaw kahapon na Hunyo 26. Sunod sa isa ka mangingisda nga nagbulig sa rescue Hunyo 22 ang naglayag sa kadagatan ng mga grupo nila nga mangingisda gikan sa Nasugbo, Batangas. Bangod sa makusog nga ulan kag hangin sa ngaran sa Bataan, nagkulob ang nga bangka sa kagahon sang Lunas Hunyo 23. Lutaw-lutaw pa ang iban nga mangisda hasta nakitan sila sa iban nga mga mangisda kag inisla ang ginbuligan. Patay ang isa ka individual matapos masunog ang barko nga MVCA Mama Mary Chloe samtang nagabiyahe halin sa Ubay, Bohol padulong sa Leyte samtang parayon pa ginapangita sang rescue team ang isa pa ka pasahero. Yara sa 157 ka persona ang sakay, kag 8 ka tripulante ang sakay sa MBCA Mama Mary Chloe nga may 236 ka passenger capacity. Na-rescue ang 17 ka pasahero sakay sang nasunog nga barko kag indulong sa munisipalidad sang Pitogo kag yara na sa maayong kaimtangan ang 163 ka mga sibilyan. Nangin madasig ang pag-rescue sa mga crew kag pasahero sa buligman sang motorbangka nga nagalayag sa baybayon sa magluntad ang insidente. Action Radio Philippines Standard Time, Lasay sa Media. Turting yung yuhom ni Juan Bulgalyo pagbasa ko sa atong under desaya blang bill. Chance. Ito no.
Mga ka-aksyon ninyong mga tiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Tra kay classmate ko Jean Buero, morning. Melili Oligo, Virgil Pinda, morning man kag Jovi Monares kag Russell Gomez. Standby na kita sa Aksyon na report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Aksyon Radio!